Makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Ano ang kinahanglan ko nga buhaton? Kinahanglan mo nga ipainom sa iya ang unod sang vial nga ini. Pero ang simple nga pagpainom sa iya ang buhaton mo. Dapat mo ini nga ipainom sa iya gamit ang imo mga bibig. Ano? Oo. Sa malipot na sugilanon, kinahanglan mag-agi ang likido halin sa imo bibig pakadto sa iya bibig. Ang buot mo, silingon? Nga kinahanglan nga halukan ko siya? Oo, Karina. Maghambal ka lang kung handa ka na. Kagabay nga nahangpan mo ang punto ko, Karina. Oo. Nahangpan ko. Kaghanda na ako. Kuna mo, magpalapit ka sa iya. Oo. Madali lang. Kaya ikuhaon kong tabon sa iya mga mata. Ara na. Wala na sang tabo ng iya mga mata. Karon, ang tabo naman sa iya ba ang kuhaon ko? Ara na. Leonardo. Wala ko magkahibalo kung ano nga kabuangan ang ginbuhat ninyo ngayon eh. Apang ninasiguro ko sa inyo, bayaran ninyo ini. Karina, aring vial. Karon. Kuhaon ko ng takop. Ara na. Wala na sang takop ang vial. Karon na, Karina. Ibutang na sa baba mong unod sina. Oo. Karon. Uyatan kong nawong niya. Kagi dapat ang akong bibig sa iya mga bibig. Halukan ko siya. Para nga makasaylo sa iya bibig ang unod sang vial. Ginahalo ka na ni Karina si Leonardo sa bibig. Kabay pa nga magmadinalagun kami. Karina? Leonardo, palihog. Magbalik ka na sa akong mahal ko. Karina. Sa banta mo ayan, epektibo ang bulong. Amoy nang ginapangamuyo ko, Ramoncito. Kabay lang tani. Kay wala na ako sang oras para buligan sila. Tungod sa masunod nga buwas, kinahanglan ko na nga makabalik sa palaabuton. Luwas sina. Kinahanglan makapaminsar kita sang paagi kung paano kita makakuha sang dugo ni Padre Silvano. Hindi ka magkabalaka. Kung hindi gid man mag-epekto ang ginbuhat naton nga ini, mahimo ako sang paagi, agod makakita sang bulong. Hindi ako maguntat, tubtob hindi ko makasiguro nga magpakasal sila ni Karina kag Leonardo.
Siguruhon ko nga mabuhi ka sa palabuton. Leonardo! Leonardo! Ba? Nakabugtaw na si Leonardo. Dali! Palapitan natin siya. Karina? Oh, Kinaalsa niya ang iya kamot. Gusto niya ako nga mauyatan. Uyatan kong kamot niya. Ako matuod ini Leonardo. Nadumduman mo na bala ako? Karina. Nagbangon siya. Leonardo? Karina. Ba? Kinhakos niya si Karina. Patawara ako, Karina. Patawara ako. Wala ako maghibalo kung ano natabo. Kung nga ganahimo kung ginbuhat ko nga to. Kagtubtubsan o. Hindi ko mahimo nga pasakitan ka. Patawad. Patawad, Karina. Ang buot mo silingon. Nagbalik na sa imo huna-huna. Ang tanan nga bahin sa aton. Nagbalik na sa imo ang paghigugma sa akon nga ginkalimtan mo. Oo, Karina. Halin sang una kag tubtub subong. Ikaw lang ang unod sa akon kasing-kasing kakiisipan. Gani, hindi ako makahangup ko nga buhat ko nga kalimtan ka. Kabay pa nga mapatawad mo ako. Kalimti na ina. Kasubong mo. Nangin biktima man ako. Kuna mo, husto na batian ko sa inyo pagsugilanon kay ina. Gagin pa inom ako sang lumay ni Natasha. Gani na buhat kong kakalimtan ka. Matuod na, Leonardo. Punyeta. Hindi ko siya mapatawad. Kagbayaran niyang ginbuhat niya ngayon eh. Leonardo, hindi kong tanik magpangibabaw ang kaakig mo. Ginaako ko. Hindi ko gid mapatawad ang paagi. Nga ginbuhat niya para makuha ang imo paghigugma. Apang, sa pihak nga bahin, nahangpan ko siya. Nahangpan ko siya sa ginhalinan niya. Sobra-sobra ang iya paghigugma sa imo, Leonardo. Kag hindi ko siya mabasol dira. Tungod kasubong niya. Sobra-sobra man ang pagpakamahal ko sa imo. Kaayo gid sa imo, Karina. Apag hindi ko mapaligad ang ginbuhat niya ngayon eh. Subong gid, babalik ako sa mansyon. Kagpahalinon ko siya sa ginbuhat niya ngayon eh. Upod ang pamilya niya nga mga mata pobre. Kag sa tiyon nga magpakita pa sa liwat sa akon, siguraduhon ko gid nga hinulsulan niya ang ginhimo niya nga ini, tubtubsan o. Sa banta ko, hindi na inakinahanglan pa, Leonardo. Ramoncito? Oo. Sigurado nga nagahinulsol man si Natasha. Sa tiyon nga makahibalo siya. Nga wala niya ginaangkon ang kasing-kasing mo. Basi kung sobra pa sa nagakadapat nga silot ang maaguman niya. Sigurado nga ang kamatayon ni Natasha ang ginatumod ni Ramoncito. Kinahanglan ko gihapon nga palayason sila sa balay. Kag mas temprano, mas maayo. Antes pa nga maglala ang sitwasyon, nga ginhatag sa amo nga lumay. Mahimo ba lang ipaiway mo anay ang buhaton mo nga ina? Kag kung mahimo tani, hindi mo lang anay pagkumprontahon si Natasha. Bahin sa natukiban mo. Kag magpakuno-kuno ka, nga normal ang gihapon ang tanan. Ba, ginatulok niya si Ciara. Pasensya na. Apang panulo ko. Wala ka sa matarong ipagabay ina sa akon. May matarong siya. Labaw sa tanan, Leonardo. Ramoncito?
Nga nakasiling kasi na. Tungod siyang nakasalapos ang bulong nga kontra lumay nga ginpainom sa imo ni Natasha. Kag amo atong gingamit ni Karina sa pagpainom sa imo. Agud magbalik ang normal mo nga paminsaron. Ang... Kuna mo, nagkapasalamat ako. Pero hindi ako makahangop kung ano ang labot sa ginhimo mga pagbuligay ni. Sa siling mga bagay, gagin pangabay mo sa akon. 2 kadlaw lang. Atagi lang kami sang 2 kadlaw. Sila ni Natasha. Kay pagkatapos sina, hilway ka na nga buhaton ang anuman nga gusto mo. Apang... amo man sila nga daw ang dapat nga i-anunsyo ang bahin sa among kasal nga duha ni Natasha. Kag mas gamahuyan ang pamilya namon. Kung mismo sa adlaw nga palayaso namon sila. Kag hindi lang ina. Hindi ko mahimo nga magpakuno-kuno. Nga daw nagahigog maghihapon ako sa iya. Apang kung hatagan ninyo ako sang rason, kung nga kinahanglan ko ina kabuhaton, hindi ako magduha-duha nga magsakay sa anumang nga ginaplano ninyo. Leonardo, magsunod ka na lang sa gusto nila. Sigurado ako nga wala sila sang malain nga rason. Kung nga ang nga ginapangabay nila ina sa imo, buligi na lang sila. Jutay lang ina nga bagay kung ikumparal sa bulig nila sa aton, Leonardo. Kag ang bahin naman sa pagpakuno-kuno mo, nga normal lang ang tanan sa tunga ninyo ni Natasha. Tubtob mahibalaan naton kung ano gid ang matuod nga ginabatsyag mo. Hindi na ina-importante pa. Nahangpan ko. Apang tubtub lang kaadlaw ang mahatag ko sa inyo. Diralang kutob ang masarangan sang pasensya ko. Tuma na ina. Kag madamo gid nga salamat. Hindi. Ako ang dapat nga magpasalamat. Hustong ginhambal ni Karina. Jutay nga bagay lang ini. Kung ikumparar sa ginbulig mo. Kagamuman sa Ramoncito sa amon. Ramoncito, amigo ko. Pasensya gid ha. Pasensya gid sa mga akto ko sining nagliligad nga mga inadlaw. Kag salamat. Tugod ara ka pirmi sa amon nga duha ni Karina. Walay na sang kaso sa akon. Ang importante subong, amo nga nagbalik ka na sa normal. Kuna mo, kinahanglan ko na nga magbalik sa mansyon. Kag ako, kinahanglan ko naman nga magpauli. Idulong ko ikaw. Mayo kay wala na usik ang ginhimo naton para nga makuha ang bulong kontra lumay. Subong, ang dapat naton nga paminsaron kung paano kita makakuha sang dugo ni Padre Silvano. Wala kita makahibalo kung diin kutob ang masarangan nga buhaton ni Padre Silvano. Gani kinahanglan naton nga maghalong Ramoncito. Mas maayo. Maayo pa. Dire ka na nga anay liwat magpaligad sang gabi. May nga man. Nagakabalaka gihapon ako sa mahimo nga buhaton ni Martin sa imo. Sugot ako. Pero mahimo ba lang nga magbalik ka anay sa mansyon? Nga. Palihog Ramoncito. Pangayo isang pasaylo kay Don Armando. Ang hindi ko pagbalik dito. Amo man kay Lucia. Wala ako makapaalam sa iya eh. Gani sigurado nga nabalaka na siya sa akon. Wala sang problema. Salamat ha. Sobra-sobra na gid ang nabulig mo sa akon. Kaginakonsensya na ako sina. Nga. Tungod nakahibalo ako nga hindi ako makabawi sa imo. Wala man ako nagapangayo sang kabaylo. Tumana sa akon nga mabuligan ka sa imo misyon. Kag masiguro ko nga luwas ka sa palaboton. Kag hilway sa sumpa. Gusto ko nga mabuhi ka sa paagi nga gusto mo. Nga wala sang ginapaminsan nga sumpa
nga nagalaga sa imo. Kaglabaw sa tanan, gusto ko nga mangin malipayon ka. Bisan pa nga, wala ko sa luyo mo para masaksihan niya. Do ginapuga ang kasing-kasing ko kaina sa katapusan nga ginhambal ni Ramoncito. Ginapaminsal ko pa lang ang palabuton nga wala si Ramoncito. Ginasubuan na ako. Gusto ko nga ihambal sa iya nga mag-upod siya sa akon. Nga mag-upod siya sa akon pabalik sa palabuton. Apang, hindi man ako amugit sina ka selfish. Hindi ko mahimo nga pangabayon siya nga talikdan ang tanan. Ang iya mga abyan, ang kabuhi niya diri. Para lang sa akon. Kag nadumduman ko ang ginhambal ni Luther nga matrap lang si Ramoncito sa timeline. Kung piliton ko ini nga dalon. Kag hindi ko mahimo nga isugal ang safety niya. Nakalakat na si Ramoncito. Mapabili na ako diri sa sulod sang iya payag. Paano? Ba? Ano to? May nagkaboy sang bato sa portahan sang payag. Ay, papalapit ako sa portahan. Magabian sa dagrinyo sa pagtumati ang magabatarong kasukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Bugay, kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Sa luyo ni Takashi, mapakabuot na ako. Kung sa bagay, sino man abi ang may gusto sang magamo nga kabuhi, no? Hindi naman ako, Athena. Kapoy na ako. Gani, amo na lang ang pasalamat ko. Nga ginhatagan ako sang mahal nga Diyos ang kahigayunan nga magbag-o. Hindi ka lang magkatakam sa pagpangamuyo nang kay makita mo ang tanan niya pagsulay. Malampuasan mo gid nang. Nagapati ako, Athena. Ay, Nay? Hugali. Pwede bala ako nga makatinir dire sa balay? Samtang ginahulat kong pag-abot ni Takashi? Wala sang problema. Para nga makaupod mong imo, anak. Kag mabulong ang inyo kahidlaw sa isa kag isa. Nalipay ka na? Kay Aris na si mami mo? Oo, tita. Pabay lang, Athena. Nanay Remy. Kung stable na ako sa Japan, sa layo ni Takashi, padalaan ko kamusang pamasahe
Para nga makabakasyon kamultanan dito. Wow! Matuod ka nang? Oo eh. Hindi, kuya. Nga anay haw. Katugnaw ko no dito. At akihon ko permis ang rayuma ko dito, ya. Oti, paano ina, mami? Dito na bala ako may eskwela sa Japan? Siyempre eh. Makatuon nagali ako sinisang panghambal sang Voltes 5. Makahilidlaw man si Maika, no? Amo matuod. Pero sige lang nga. Kung makagwa na nga ito nga Maika, hindi mo na siya mamisang tuman. Amo matuod. Madali na lang, kag makaupod na nato ng bunga sa ngaton pagkikugma. Hindi gali may kang baby naton, kundi si Maiko. Tugod lalaki siya eh. Pero cute naman siya. Parehos ang pakaisa niya. Ay, ano galing gusto mo nga ipangalan sa iya? Ay, ano pa kundi Arnel Jr. Nagkahibalo kagid nga madugay na ako gusto nga makaangkon sang junior eh. Kung makagwa na kamo diri sa ospital, paligaron lang nato ng isa ka bulan. Pabunyagan natin tayo ng ating baby. Hmm? Ikaw ang bahala. Wala gid sang bisan isa sa pamilya mo ang nag-abot sa bunyag ni baby. Bisan nga ginimbitaran na naton sila. Buot silingon. Hindi pa nila kita mapatawad, Arnel. Kung nadalay na sang ilang abuot, bahala sila. Basta ako, balipahin ako sa riyo mo, kag sang aton anak. Hindi ako makahibalo kung ano ang buhaton ko. Agod mapapati ko ang pamilya ni Arnel nga nagsala sila sa ila pagpati sa akon. Kag sa kagustuhan man ni Arnel, nag-resign ako sa akon trabaho. Agod nga maatipan ko sang maayo ang amon anak. Kag wala gid ako maghinulsol. Tugod malipayon kami nga magpamilya. Madali lang, Ged. Ay, sino bala iniman? Nga daw ginalagas ni sang ido nga buang. Ba? Bik? Nga
Si Arnel naksidente. Kag ato subong sa ospital. Ano? Oh, Diyos ko! Kamusta ang himtangan niya? Wala ko kay balo ha. Kaya ako na lang ang nagboluntaryo nga magpaibalo sa imo. Ang iba namo nga kaupod nga nagatrabaho, nagdulong sa ospital. Sa diin siya nga ospital. Kaduan ko si Subunggid. Ara pa sa sulod sa operating room si Arnel. Kagaina pa siya tira. O Diyos ko, ikaw nang bahala sa bana ko. Hindi man siya pagbabayi. Hindi man. Pila ka oras man kag natapos ang operasyon ni Arnel. Apang suno sa doktor, hindi pa nila masiguro ang kaluwasan ni Arnel. Ay, Diyos ko, paano na lang kami sa nga akong anak kung madula sa amon si Arnel? Paano na lang kami? Pila ka adlaw nang nakalikat. Apang wala gihapon nakabugtaw si Arnel. Kagkadako na sang gasto namon diri. Halos naubos ng sinupta namon. Pero hindi ako dapat nga mag-ampo. Bisan magpakilimos ako, buhaton ko. Basta mapadayon lang ang pagpabulong ko sa iya. Ay, kinahanglan ko galianay nga magpauli. Makuha ako sa mga personal ko nga mga kinahanglanon. Kag si baby, ginahidlaw na kita ko sa iya. Ginbilin ko lang siya kay Nanay Remy. Ay, makadto ako sa nurse station. Ibilin ko anay si Arnel sa ila. Nga agay di ka magpangayo sang bulig sa pamilya ni Arnel. Para ano, Nay? Para makabati naman ako sang hindi manami nga sugilanon. Hindi na lang, Nay. Oy, bato na gid ang kasing-kasing nila. Kung mabatas nila nga pabayan ang ila anak. Sa gasto pa lang sang gatas. Kag sa kinahanglanon sang akon anak. Kulang nang ginakita ko sa pag-ulo-ahente sa kun ano nga mga plans. Apang hindi man ako makabatas. Nga basta na lang nga mapatay ang bana ko. Gani bahala na. Padamulon ko na lang ang nawom ko. Mapalapit na lang ako sa mga ginikanan niya. Mapalapit ka malang gali. Nagpuno pa katiga ka pa. Oh, Diyos ko. Hatagi man ako sang kabakod.
Apang tandaan mo ha, sa tion nga masaylo na sa amon puder si Arnel, wala ka na sang labot sa iya. Sa amo naman siya liwat. Oo. Ang importante, nga mapadayon lang ang pagpabulong sa iya. Kamag-ayo siya liwat. Mabalik ka sa pagtudlo? Oo, Nay. Tungod halos nasipot na gid ang kwarta namo ni Arnel. Kag amo ina, nga bisan masakit para sa akon. Ginbalik ko siya sa pamilya niya, Nay. Para nga mapabulong siya. Kag mag-ayo siya, Nay. Ay, Nay. Sorry gid ha. Sa imo naman liwat mabili ng amon anak. Ay, sus, ano ka bala? Wala sa problema, ina. Ari man ang mga kabuli ginagabulos bantay sa akon kung ginakapoy na ako. Nagabihan ka gid, Atina? Nay, mayong gabi. May meeting pa abi kami kaina sa kumpanya, Nay. Gani halin sa eskwelahan. Dito na lang ako nagdiretsyo, Nay. Atina, halos wala ka na sang pahuway. Basi kung ikaw naman sinagmang masakit, ha? May kaluoy gid ang mahal nga Diyos, Nay. Hindi gid niya ako pagpabayaan, Nay. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugal, kag pag-ikog. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una,
Kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Radio Bumbo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kada ko na sang kwarta nga nadula sa iya. Bangod nga naguntat ako sa pagkanta sa pila ka semana. Bangod, natukiban ko nga nagadala ako. Kag isa pa,
Sabadong subong, Rodelia. Kag full pack ang mga tawo sa club. Paminsaran ko ana ina ah. Kag samtang nagapaminsar ka, paminsara ang yaginhimo nga pagsakit sa imo. Bisan pa nga ginsugiran mo siya, nga may anak na kamo nga duha. Kag bisan na ulo-uluhan mo siya, nga batunon niya ang inyo anak. Marta, paminsara ang matabo sa pila ka adlaw, kung abuton naman siya sa iya katok. Mangin bayulinti siya, kag mahimo nga mapatay kaniya, kamo sang inyo anak. Nakahibalo ako. Mahimo nga talikdan niya ako. Apang kinahanglan niya makikita ako liwat sa iya. Agod pa akoon siya sang iya responsibilidad. Hindi lang sa akon, kundi sa amon anak. Kung mo sina, hindi na ako magbalik sa club. Ano? Kung hindi ka man lang magpati sa akon, pagkatapos ang ginhimo niya sa imo, wala na ako sang mahimo pa. Kundi nga masulat ako sang akong resignation subunggid. Hindi ako makabatas nga tan-awon ka lang, kapat yun niya sa bakol. Rodelia, hindi pagbuhata ina. Nagkahibalo ako nga palangga mong imo trabaho. Kag isa pa, kabudlay subong nga magpangita sa trabaho. Hindi ka magpalibog. Bisan paano, makakita ako sa trabaho. Bisan sa malayo pa nga lugar. Hindi ko mapasugtan nga buhaton mo, ina Rodelia. Ipangako nga hindi ka maghalin. Ipangako sa ako na hindi ako magpasugot, sina Rodelia. Hindi ako magpasugot ka madulaan ka sang trabaho kag sang puluyan. Bangod lang sa ako na. Sige. Buhaton ko ang gusto mo. Hindi ako magkadto dito karon sa gabi. Pabayaan ko lang nga magtanga sila dito sa hangin. Okay. Sugot ako. Sugot ako nga hindi ako maghalin sa akong trabaho. Apang luyag ko, hindi ka na magkadto dito karon sa gabi. Kay base kung sakiton ka naman yaliwat. Hatagi anay sa sang panahon nga makapaminsal sang maayo. Apang, Marta, ihanda mo ang imo kaugalingon sa iya ultimatum. Ano nga ultimatum? Suguon kaniya nga hulugon ang bata. Hindi ko mahimo, ina Rodelia. Gintilawan ko nga buhaton, ina. Apang hindi ko mahimo. Marta, magpamati ka sa akon. Madamo sa mga kriminal kag sindikato diri. Kag nakahibalo ako nga ara sila tanan sa espasyo ni Sherwin. Kani, mag-alerto ka permi. Kag hindi ka magpalibog kung madulaan ako sa trabaho. Tungod hindi ina matabo. Sang wala ka diri makabalik. Nagpangita si Sherwin sa singer nga makabulos sa imo. Nakakuha siya sang duha. Apang wala sila makapasar. May araman, apang sila may kontrata man sa ibang nga club. Kag hindi sila mahimo nga kuhaon ni Sherwin. Nagasalig ako gihapon nga maulu-uluhan ko si Sherwin. Kag batunon niya nga anak ang amon anak. Kag sinong makapakot? Mahimo nga ipakasal niya ako. Kag mahataga na sang amay ang akon anak. Oo. Sino makapakot? Mahimo nga magbag-o siya. Kag kilalahon niya nga anak ang inyo anak. Ay, salamat. Nagpasugot si Rodelia nga hindi na maghalin sa iya trabaho. Apang, basi kung hindi ko madala sa ulo-ulo si Sherwin.
Basi kung palayaso niya ako. Basi ginisla na niya sanglak ang apartment, kag hindi na ako makasulod. Diin ako maestar, kag sang amon anak. Hindi na ako makasarang magbakal sang balay. Kay jutay mala ang sweldo nga ginahatag sa ako ni Sherwin. Kag hindi mahimo nga pahalingon niya ako. Kay hindi na ako makortahan kung magdako ng akon tiyan. Kung hindi na siya sa akon, mangita ako sang iban nga trabaho. Anak ni Sherwin ang ginadala ko. Kag kinahanglan nga sabto niyang iya responsibilidad bilang amay. Nagapamatok si Rodelia. Nga hindi anay ko magkadto sa club karon sa gabi. Basi kung maakig pagit siya sa akon, kag hindi naging siya makiatubang sa akon. Makadto ako sa club. Ayan, makahangop sa akon si Rodelia. Kag isa pa, wala man ako sanggin pangako sa iya. Kinahanglan nga magkahambal ko gid si Sherwin. Masuksok ako sang akon matahom nga bayo. Kag nakahibalo ako nga matahom pa ako kaayo. Kag sinong makapakot? Basi kung makita niya ako nga amo sinikaanyag. Basi kung magpasugot na siya nga magpakasal sa akon. Kag mangin isa na kami kapamilya. Ginlak ni Sherwin ang ako yung apartment. Nakasulod pa ako. Ay, mailis ako. Pilion kung akong pinaka-sexy nga bayo. Basi pa lang kung maulu-uluhan ko siya. Ay, kung makailis na ako, dito ako maagi sa likod. Ay, kabay nga mapasugot ko si Sherwin. Kabay pa. Ari na ako sa sulod. Maayo lang. Kay wala matrangkay ang puwertahan. Ay, makadto ako sa opisina ni Sherwin. Ba? Nakabati ako sang tingog nga nagakanta. Nagkuha siya sang bago nga singer. Halindari. Nakita ko siya. Lamharon pa. Kag matahom siya. Nabatyagan ko nga nawasdak ang akon paglaom. Nga maulu-uluhan si Sherwin. Maging bulos na siya sa akon. Si Sherwin, nakita ko siya. Makadto siya sa iyo opisina. Wala niya ako makita nga nagapatupong diri sa ikat. Mapalapit mo na ako dito. Ari na ako diri. Wala siya makahibalo. Nga ari ako diri sa guha. May nagtawag sa iya. Kag-akik siya sa kung sino nga nagtawag sa iya. Ato na. Nakatapos na siya sa gilanon. Masulod na ako. Ikaw? Ano ginabuhat mo, Dre? Uy, nakailis ka? Di ka makadto.
Gusto ko nga makahibalo. Kung nga nagkuha ka sang iba na singer. Bangod wala na ako sang kinahanglan sa imo. Kinahanglan kong bag-o nga nawong kag ang hindi ambisyosa nga pareho sa imo. Nga matapos pabusongon sang isa ka puntos, makadto sa akon agud pasabton ang ginadala mo. Sherwin, nagsala ka. Hindi mo tuod ha. Nakahibalo ka nga ikaw lang ang lalaki sa kabuhi ko. Anak mo ini, Sherwin. Ang rason nga hindi mo ini pagbatunon, bangod hindi ka maluyag nga maistorbo ang kabuhi mo sang isa ka bata kag sang iya iloy. Kadamo na sa nambal mo. Kag inangara sa imot yan. Bisan pa nga akon ina. Pero nakahibalo ako nga hindi akon ina. Kag nakahibalo ka nga hindi ko ina pagbatunon. Kaga nga hindi mo ini pagbatunon. Sugiri ako. May matarong ako nga makahibalo sinha. Wala ako sang dapat nga ipatag sa imo. Tapos nang malipayon mo nga kabuhi. Wala ako sang labot kung makita ko pa ikaw o kung hindi na. Ano pang kinanglan ko sa imo? Sa nasiling ko na. Natapos ng kalipay mo. Kinahanglan nga mangita na ako sang lamharon kag mas manami magkanta sang sa imo. Mahimo mo ang tanan nga gusto mo, Sherwin. Apang sa pila ka adlaw. At tubangon mo gihapon ang imo sa labton. Sherwin, kinahikog mo ko ikaw. Kag wala na sang ipaan. Kag karon, luyag mo nga dulaon ako sa kabuhi mo. Kung ano man ang natabo sa aton nga duha, hindi ako magpasugot nga hindi ka makilala sang aton anak nga iya amay. Ginapahog mo bala ako, Marta? Wala ko ikaw ginapahog, Sherwin. Apang buhaton ko ang tanan. Agod nga mahatagan sa ngalan ang aton anak. Kag mahibal ani ang tanan. Kung ano ka nga klase sang tao, Sherwin Ronquillo. May ginsambag mo ako sa baba. Animal. Sa pwersa sa inumol ko nga nagtupa sa baba mo. Aragay. Nag-agsip ang dugo sa kamot ko. Kahiko! Amoy ng bagay sa imo. Ang gisiyo ng baba mo. Aragay, kasakit sang baba ko. Wala ka sang kaluoy, Sherwin. Tiyon nga istorbuhon mo ako, liwat. Ilubong ko kamo sang anak mo sa simento. Nakabati ka? Nakabati ka, ha? Diyos ko! Kasakit! Ginsipa mo ako sa sakang! Sabat! Hindi ka na makasabat? Nagatango-tango ka na lang? Okay. Dira ka na lang. Ito na siya. Ginduplaan pa niya ako. Diyos ko. Ano ining nabatsyagan ko? Wala na ako nagabatsyag. O kung pagtimalaos. Apang nabatsyagan ko ang tanan. Kapag higugma ko kay Sherwin. Nagdula nan. Paayan ako. Piliton ko nga makatindog. Malawid ako sa dingding nga ini. Aragay! Natumbang dingding. Gigabog na gali kaayo. Hindi ako makatindog. Hindi ako makatindog. Rodelia. Rodelia. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo!